Dedikasyon kag pagpursige sang first-year criminology student nga nagamit sang bag nga ginpulot sa basurahan para makaeskwela kag istorya sa likod sang iya paghimakas aton hibaloon. Inigitutukan ni John Sala. Para sa imo mga handom sa kabuhi, tubtub sa diin ang imo masarangan nga antuson. Tag sa magbukas ang klase, luwas sa mga notebooks, ballpen, uniform kag iban pa nga school supply, siguro number 1 nga handom sang tag sa ka-estudyante ang bag-o nga bag. Apang ang first year criminology student nga si Fritz, wala sang budget para sa mga bag-o nga gamit sa pag-eskwela. Apang tigaylo nga magpapirde sa iya kahimtangan. Ini ang nangita sang pamaagi agud maka-eskwela agud malabot ang iya handom nga mangin pulis. Natandog ang balatsagon sa mga instructors ang nakita ang first year criminology student nga nag-eskwela apisar nga kulang ang iyang uniform. Si Fritz ang nagsulod sa klase nga nakatsinelas kag ang iya bag napulot lang sini sa basurahan. Asang time na to sir, do medyo kapos kita sa ano mo. Amo na nga do ay kita sang sapatos pala. Kaga ang bag to sa mulo ko lang to ging pulot sa basurahan sir, ging laban ko lang din. Isa sa mga abyan ni Fritz si Christian. Sunod sa iya, kinakabig sini nga inspirasyon ng abyan bangod saksi ini sa paghimakas sini. So ginbuligan ko lang sa kay sangsan no nagkadto sa sakon kay gutom gid sa. Di may bilin ko nga kwarta gin gamit ko na lang gin bakla ko sa pagkaon kay naluoy na gid ya. So pagpatuloy lang ang iya handom. May potential gid sa mga pulis. Tumandok sang haro sa day Fritz apang nagsaylong iya pamilya sa Pontevedra, Capiz. Nagbalik ini diri sa syudad sang Iloilo agud mag-eskwela. Nag-oobra man ini sa isa ka call center agud makabulig sa iya pag-eskwela kag makabayad sa iya boarding house. Bangod sa Facebook post, madamo ang nagpalabot sang bulig kay Fritz. Sa karon, may duwa na kapares ini sang sapatos, mga pantalon, bayo, groceries, kwarta, kag syempre, bag-o nga bag. May gusto ko mabuton is tandaan nyo lang wala sang mapos na pagida o kon elevator. Ang dapat nyo imuon, masakagid ka mo sa hagdan. Which is ang nanamin ko, step by step, may ano ka mo, may challenge ka mo nakarapon. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.